Mayor Jerry Treñas naghatag sang mensahe para sa mga Ilonggo sa tion sang Kwaresma. Pagpangamuyo kag pagpamalandong, ini ang panugyan ni Mayor Jerry Treñas nga himuon sa mga Ilonggo sa tion sang Kwaresma. Bangod suno sa iya, ini ang mga pamaagi agud maangkon ang kapatawaran kag kaluwasan. Ang Kwaresma isa ka pahanumdum sa tanan sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang aton manluluwas para sa kapatawaran sang aton mga sala kag kaluwasan sang aton mga kalaod. Gani, ginaagda ko ang tanan nga mga Ilonggo nga mga muyo kag mamalandong kita sini nga Semana Santa. Nagakadapat man suno sa alkalde nga gamiton naton ang ini nga mga tinion agud pabakuro ng aton pagtuo kag bag-ayo sa pisikal man o kon espiritual nga aspeto. This is a season of reflection, repentance, faith, and healing. Have a blessed Holy Week, everyone. Ang Kwaresma nagapahanumdum sa tanan sang aton Kristohanon nga kabuhi kag nagahatag man sang kahigyonan nga kita makapahuway, makaupo ng aton mga pamilya kag makapaino-ino sa madamo nga mga butang sa aton kabuhi. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.